Abyan may nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Life from God's Word Radio Broadcast. Nagakalipay kita sa technology. Labi na gid sa Facebook nga nagahatag sa aton sang pagtugot na kita karon maka pakikupod sa inyo pinaagi sa sining istasyonan sang radyo kag nga nagapamalando kita sa pulong sa aton Ginoo. Ang aton karon nga hambalan amo ang nanungod sa sining mag-asawa nga si Priscilla kag si Aquila. Ang passage makita sa Binuhatan kapitulo 18 sugod lang sa bersikulo 1 tubtob sa 3. Nagasiling sa tapos sini naghalin siya, meaning si Pablo, sa Atenas kag nagkadto sa Corinto. Kag nakita niya ang isa ka Hudiyo nga gihingalanan si Aquila nga tumandok sa punto nga bag-o pa lang mag-abot gikan sa Italia kaupod ang iya asawa nga si Priscilla. Mangod nga si Claudio nagsugo sa tanan nga Hudiyo sa paghalin sa Roma. Kag nagkadto siya sa pagpakikita sa ila. Kag bangod nga kaangay sila sing palangitan-an nagdayon siya sa ila. Kag nagpangabudlay sila kay sa ila palangitan-an managhimo sila sing mga layang-layang o kon tulda. Now dito kita sa bersikulo 18 sa tapos sini si Pablo nagpabilin pa sing madamong adlaw kag nagpaalam sa mga kauturan kag nagsakay pa Syria kag kaupod niya si Priscilla kag si Aquila. Pabulog siya sa Sincreas kay may panaad siya. Kag nagabot sila sa Episo. Kaginbayaan ni Pablo sila dito apang iya nagsulod sa sinaguga kag nagpakigbae sa mga Hudiyo. Sang gin pangayo nila siya sa pagpabilin sing madugay-dugay pangation, wala siya magsugot. Kundi sang nagapaalam siya sa ilas, siya nagsiling magabalik ako galing sa inyo kun buot sang Dios. Kag naglayag siya gikan sa Episo. Dira lamang anay kita abyan. Ini si Priscilla kag si Aquila, modelo ini nga mga mag-asawa. The model missionary couple. Siling sang isa ka istorya, sang ang isa ka pamatanon nagpamangkot kay Socrates kung kinahanglan bala siya nga magpangasawa. Siya nagsabat, ang akon laygay sa imo, amo nga ikaw magapangasawa. Kung ikaw makasugata sang maayo nga asawa, ikaw mangin malipayon. Pero kung hindi, ikaw mahimo nga isa ka pilosopo. Nadumduman ko nga ini si Socrates na patay siya tungod sa sinanghilo nga himlak. Hindi tungod sa wedlock. Pero amo ni, isa sa mga pinakamaayo nga butang nga mahimo sang isa ka lalaki amo ang pagpangabuhi sang isa ka malipayon nga klase sang pagpangabuhi kag ina matabo pinaagi sa pagpangasawa. Ang mga lalaki kinahanglan makaangkon sang maayo kag Dios nun nga asawa. Mga asawa sang isa ka babae nga nagaigugma sa imo, nga naga-istorya, naga-communicate sa imo, kag nga isa ka babae nga pareho kamo sa ginatawag pagka-espirituhanon. Isa ka babae nga nagahigugma gid sa imo.
Sa pagkamatuod, ang realidad amo ini nga ang mga lalaki nagasalig sa mga babae kay sila manami magluto, maayo magatipan, sila nagapangita sa media sang lalaki kung hindi niya makita ini. Kag madamo sang madumduman sang babae, sang asawa, kag amo ini nagahatag sang kalipay sa lalaki. Sa pagamatod, ang kamaturan amo ni na ang babae kag ang lalaki naga kinahanglan sa isa kag isa. Kag kada isa may nagkalain-lain nga mga kinatuwag kinahanglanon or needs. By coming together in marriage, ang ilang nga mga ginakinahanglan sa kabuhi masugata nga naga-produce sang harmonious kag healthy nga klase sang mga kabuhi. Ang mag-asawa may emotional chemistry. Inang pagtingob o kung pag-iusa sang babae kag sang lalaki dira sa ginatuwag naton kasal o kung kaminyon. Kada isa makabaton sang benepisyo. Pero it seems nga ang mga lalaki derive more from marriage when it comes to health, longevity, and general happiness. Ang mga lalaki, kita nga mga lalaki, makakuha kita sang aton ginakinahanglan in relation to our health, taas nga pangabuhi, kag general happiness. Now, diri sa ginbasa naton sa Balang Kasulatan, may mag-asawa diri nga mga Jewish. Si Priscilla, ang babae, nga ang kaulugan sa ngalan Simple, kag si Aquila, ang kaulugan sa ngalan Eagle. Ang mga Hudiyo, halin sang una gina-persecute din man sila. Diri ang mga Kristiyanon, suno sa aton ginbasa, nga mga mag-asawa, Kristiyanon nga mag-asawa, ini si Priscilla kag si Aquila. Mga Jewish sila, mga Hudiyo kag Hudiya. Gin-persecute dito sa Rome, kag ginpagwa sila sa Roma. Pero sa pagkamatuod, taga-puntos ni sila dito sa Asia Minor. No, kay dito man sila nag-star sa Roma, ginpagwa sila ni Claudius kag nagkadto sila dito sa Corinto nga sakop na sang pungsod sang Greece sa probinsya sang Akaya. So muna ang aton background, no? Pag-abot nila dito man nagkadto si Apostol Pablo. Kag ini sila nga mag-asawa, mga tent makers. Pero ini si Priscilla kag si Aquila mga matutom nga mga tumuluhon ni Kristo. Dako ang paggamit sang Dios sa ila sa tunga sang mga pagtilaw kag mga pagpigos, paglutos. Kag sila naka-eksperyensya sa mga kadaugan sa pagtuo, sa pagdumala sang Dios kag sa protection sang Dios. Ang ila nga pagpakig-upod kay Apostol Pablo nakapalig-on sang ila handom kag tinguha na magapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. They were enhanced in their desire as a Christian couple to serve the Lord. Now, ang Diyos nagatawag sa mga Kristiyanon nga mag-asawa sa pag-alagad sa iya. Una, ini si Aquila kag si Priscilla na palig-on subo nga mag-asawa sa ila pagpakig-upod sa kay Apostol Pablo. Pero ang manami diri abyan amo ini nga sila gid nga duha nagaalagad, nagatambayayong, nagabuligay sa ilang nga pag-alagad sa Ginoo. Hindi lang sa ilang nga pagpangabuhi, kundi sa ilang gid nga pag-alagad sa Dios. Sila ginhanas, I believe, ni Apostol Pablo
ang ilang nga pagpakig-upod sa kay Apostol Pablo sa paghimo sang tulda nakapalig-on sang ila abilidad kag sang ila grasp, no, sa pulong kag sa kabubuton sa Ginoo. Ako nagatuo nga sa panahon nga sila nagahimo sang tulda, sila nagaistoryahanay, kag ang ilang istorya hindi lamang nanungod sa ilang negosyo sa pagbaligya sa mga tulda, kundi kung paano ng isa ka Parisiyo nga si Saulo sa una nahimo nga apostol kag gitawag siya nga si Pablo. Kag ini naka-inspire, naka-encourage, nakahangkat sa ila kining mag-asawa na mag-alagad dira sa Ginoo. They were fellow ministers. Mga masig ka manog pangabudlay sila nga mag-asawa kag kaupod ni Apostol Pablo. Ang bot silingon nakon, they were fellow ministers. Sila nga duwagit nag-aalagad sa Dios. Hindi lang ang asawa nga si Priscilla o kung hindi lang ang bana nga si Aquila, kundi sila gid may paghiusa, may harmony, no? May unity sa pag-alagad sa Ginoo. Kag sumong nga mga fellow ministers, ilagin accommodate, ilagin baton si Apostol Pablo, ilagin baton si Apollos in one instance dito sa 18, ilablagin host, no? Ilagin laygayan, ilagin tudluan. Kag aktibo sila sa pag-alagad dira sa Ginoo. Kung imo usisahon abyan dito sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 3, tub-tub sa 6. Ari naman diri sila. Sa Rome, nakabalik sila abyan. No? Sa Roma, kag amo ini ang natabo. Abi-abiha ninyo si Priscilla kag si Aquila, nga akon mga masig ka manog pangabudlay kay Kristo Jesus. Nga tungod sa akong kabuhi, gin pakatalagman nila ang ila o galingon nga kabuhi, kag hindi lamang ako ang nagapasalamat sa ila, kundi man ang tanan nga mga nga iglesia sa mga Hintil. Abi-abiha man ang iglesia nga yara sa ila balay. Abi-abiha ang akon hinigugma nga si Ipinito, nga amo ang nauna nga pinaliso sa Asya kay Kristo. Abi-abiha si Maria nga nagapangabudlay sing madamo sa inyo. So ari diri abyan nga sa nakabalik si Priscilla kag si Aquila, nahimo sila nga fellow ministers sang mga Kristiyanon dito sa Roma. Wala sila na nagproblema kung may mga tao magsulod sa ila balay. May ara nga mga tao no nga hindi sila magpasulod din sa ila nga balay kay nahikuan sila sa aton siguro. Hindi sila kay balo mag-amuma sa mga bisita. Ang isa sa mga kabangdanan sila, siguro wala gid man sila hiyas na mangin hospitable. Pero isa sa mga rason man gid pasubo ini tungod kay hindi na sila magpagamo, siling naton selfie sila sa pag-share sa ilang nga pagkaon. Pero ini nga mag-asawa, come and go ang mga Kristiyanon dito sa Roma despite the fact nga may persecution sa mga Kristiyano. Sila gid nga mag-asawa nag-updanay sa pag-alagad sa Ginoo. Kabay pakunta ni inaabyan, nagakatabo sa imo nga kabuhi subong asawa, subong bana, nga kamo nagahius sa inyo nga pag-alagad sa Ginoo. Kamo malipayon, dungan, nagatambayayungay sa isa kag isa sa pag-alagad dira sa Ginoo. So I believe that this couple were indeed a model couple for us, even in this 21st century. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat sa ehemplo sa mag-asawa nga si Priscilla kag si Aquila.
Kabay pa kuntani na kami kaupod sa amon kaugalingon nga asawa o kung kaugalingon nga bana alagad gid sa imo na may kalipay kag may kasidla tungod kay ining amon nga ginahimo para man sa kadungganan kag kahimayaan sa amon Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabay pa. Madamo gid nga salamat sa imo Nairel sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Susie Novero kag sa kay Lodelin Diaz nga nagatan-aw karon sa sining aton nga programa.